May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Strong El Nino maglawig tubtub sa bulan sang Mayo. Heat index sa Visayas subong adlaw yara sa 40 degrees Celsius pasaka. Ambulansya nagbaliskad, driver kag pasyente patay. Bangkay sang lapsag na sa apuan sa baybayon sang Sagay City. Commercial establishments ginserbihan sang show cause order bangod wala nagarimit sang SSS sang ilang mga empleyado. Kag sa good vibes, Batuan Cheesecake, danggit nga pulveron kag ampalaya gamis nga himo sang LCC Bacolod students aton saksihan. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ka mga commercial establishments na lakip diri mga tenants sa nga isa ka mall sa Dala na Gatuslao sa Bacolod ang ginserbihan sang show cause order bangod wala nagarimit sa nga SSS contribution sa mga empleyado. May 79 ka mga empleyado sang 7 ka mga tenants sang kilalang nga mall sa Dalan Gatuslao ang wala sang remittance sa Social Security System Bacolod. Pati maan diri ang kabilugan nila nga delinquent accounts nga nagalabot sa 1.7 million pesos. Amo nga kaina, isa-isa nga ginserbe sang katapos ang SSS race team ang show cause order batok sa management sang printing services, restaurant, merchandising kag car dealer business. 7 pa ka mga negosyo na lakip diri sa ka hotel, placement agency, parlor kag lodging house ang ginisyuhan man sang race team sang show cause order sa barangay Villamonte. Nagalabot naman sa 1.6 million pesos ang kabilugan nila nga delinquent accounts. Sa number 9, Senator Grace po nagsili nga hindi tanan nga mga empleyado sa Sineco ang maabsorb sa idalom sang panibag-o nga prangkisa. Samtang union sa Sineco ang nag-file sa notice of strike sa kahangawa nga basi mawad-an sang trabaho. Hindi tanan nga mga empleyado sa Sineco ang automatic nga maabsorb kung makabalik sa trabaho sa idalom sang joint venture agreement sa distribution utility kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ining naging panindugan ni Senator Grace po nga nagpamuno sa Senate hearings ang Committee on Public Services angon sa franchise application sa Negros Electric and Power Corporation o kon NEPC nga karon bunga sang JVA. Ini matapos nga ginpalapot ni Leonard Gilaran katapos ang Responsible Supervising and Confidential Union of Rational Employees upod sa tiglawas ang grupo sang Anti-JVA Coalition ang kabalaka sa tion nga mag-take over na ang NEPC sa franchise area sang Sineco. Kahapon, liwat nga nag-file sa notice of strike ang katapos ang Sineco Union of Rational Employees sa National Conciliation and Mediation Board bangod sa kahangawa nga madula ang kasugtanan angon sa ila security of tenure. Hindi po yan automatic na porket na employee ka, kailangan may trabaho ka forever. But I don't think the employees really have a say, di ba? I mean, it's really the consumers that we're trying to support here and then to absorb the employees. So, kung ano itong grants, violation sa CBA, unfair labor practice, grade interference, may coercion pa to siya. Sa number 8, pagdeklara sang climate emergency panawagan sang simbahan kag civic organizations. Ang epekto sang climate change kabahin sa mga kabangdanan kung nga aapektado ang palangabuyan sa pila ka mga komunidad resulta sang kapiguduhon kag gutom. Gani panawagan sa katapos ang Philippine Miserior Partnership Incorporated o kon PMPI amo nga madeklara ang climate emergency sa pungsod. Upod sa mga environmentalist group, nagahinyo man sila para sa isa ka economic and political governance para mapangapinan ang dunang manggad. Sa ginhiwat nga General Assembly sang PMPI, nanawagan man si San Carlos Diocese Bishop Gerardo Alminaza para sa paggamit sang renewable energy sources. Kabahin sa iya ginalauman ang pag-angkon sa matuod-tuod nga kalinong ilabi na sa mga kaumhan.
We call upon President Marcos to declare a climate emergency in the country. As the planet faces unprecedented challenges due to climate change, we shall continue to call upon the Office of the President to recognize the severity of the crisis. And if we don't want violence, we need to address the root, which is injustice. And so part of our advocacy as partners in the network of ANBI is to promote peace, protect human dignity, and human rights. Sa number 7, pay parking ordinance ginaduso sa Konseho sa Bacolod City. Gina-identify na karoon sa Committee on Transportation and Traffic sa Konseho sa Bacolod ang mga dalanon nga pwede maparkingan sa hindi sinaduso nga pay parking ordinance. Gisiling ni Councilor A. Victor Espino kasubong sa ginapatuman nga towing operation itugyan sa syudad ang pagdumala sang pay parking area sa private company. Iniagot hindi magasto pa ang Bacolod LGU sa operation kag sa baylo magakuha na lamang ini sang share sa pay parking collection. Hindi magdubo sa 30 pesos pasaka ang isukod sa mga driver o kung tag-iya sa mga salakyan kag motorsiklo nga magapark sa mga designated pay parking areas. Sa record sa Bacolod Traffic Authority Office, hindi magdubo sa 110,000 ang nagabiyahe nga salakyan kag motorsiklo sa syudad kada adlaw. Ugaling, may masobra lamang sa 7,000 ang libre nga parking space sa syudad. Tungod man sa masupog nga clamping and towing operations sa bitaw, madamo sa mga motorista kabay na diri ang mga abogado nga nagapark sa kilid sang Hall of Justice sa dalan nga Tuslaw ang nagahingyo nga matigayon ang pag-establish sang pay parking areas sa syudad. Sa number 6, bangkay sang lapsag na sapuan sa baybayon sang Sagay. Isa ka patay nga lapsag ang nasampay sa higad sang baybay sa Barangay Old Sagay sa Sagay City kainis ang aga. Gilayon ini nga ginrespondihan sa magkatapos ng Sagay City DRRM kag Sagay City PNP kag didto na hibaluan nga yara na sa advanced state of decomposition ang bangkay sang lapsag. Ginabulubanta nga posible 3 na kaadlaw nga patay ang lapsag kag ginanod lamang ini sa higad sang baybay. Ginpatigay ng post-mortem examination sa bangkay sang lapsag antes ini ilubong. Sa number 5, sa Banwa sa Tuboso, ambulansya nagbaliskad, driver kag pasyente patay, 3 ka iban pa pilason. Patay sa Richard Cordova, 56 anyos, driver sa ambulansya, kag ang pasyente nga si Eluhailo Bayona, 41 anyos, matapos nga magbaliskad ang ginasakyan nila nga ambulansya sa National Highway sa Barangay Bugang, Banwasang Tuboso. Pilaso naman sa Ruena Eva, isa ka midwife, Leia Prino, kag John Daryl Cordova. Sunod sa kay Police Major June Ray Batadlan, hepe ng Tuboso PNP. Padulong sa ospital sa Sagay City ang pasyente bangod na stroke. Paglabot sa lugar sa insidente, nadulahan sa kontrol sa salakyan ng driver gani nag-awas ini sa dalan kag nagbaliskad. Giningagaw dala sa ospital ang mga biktima apang deklarar sa doktor nga dead on arrival ang driver kag pasyente. Nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan sa natabo nga insidente. Sa number 4, Banwas ang Pulupandan, isa sa 6 ka mga lugar sa Western Visayas nga na-upgrade gikan sa red zone padulong sa pink zone sandig sa ASF zoning status. Patag ni Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, nagakasayuran nga ang Pulupandan ang tigayon nga nakakomply sa mga requirements nga nagalakip sang pag-submit sang regular nga blood samples kag negative na ang resulta sini sa ASF virus kag wala na sa man-record pa nga ASF case humalin sa na-record ang ASF. Ang Pulupandan ang unang nga banwa sa probinsya nga nag-report sang ASF. Nagapabilin sa gihapon sa red zone o kung infected area ang Escalante, Hinigaran, Cabancalan, La Castellana, San Carlos, Silay, Valladolid, kag Victorias. Ang mga lugar sa palibot sa mga infected areas ang yara sa pink zone o kung buffer zone. Ang yellow zone naman, suno kay Lemana, nagakasayuran nga highly populated area pero wala sa may na-record nga kaso sang ASF. Nalakip diri ang Candoni, Kawayan, Himamaylan, Hinubaan, kag San Enrique.
Ang sipalay nga nag-iisahanon nga yara sa light green zone nga nagakasayura naman nga wala sa man-record nga kaso sang ASF o kon protected area. Rason nga ini ang ginabantayan. Sa report sa National ASF Prevention and Control Program page, 408 tanan ka area sa pungsod ang gin-upgrade sa pink zone gikan sa red zone. Nag-pink ng Plupandan, kay for red na sila, kay sila ang first case naton sa Negros Occidental. Oo. So, ang buffer zone, which is the pink, amo na siya ang areas nga in close proximity to the affected zone. So, amo na siya nga halos mga banwa pink. Kay man, lapit sila sa red zone. Ang yellow naman siya, amo na siya ang surveillance zone. Both silingon, highly populated area, but with no cases of ASF. Pero under sa close monitoring. Ang light green, amo na siya ang protected zone. Sa number 3, Kabangkalan City ang mayara sa napain nga 1 million pesos nga pondo bilang assistance sa mga mangunguma nga apektado sa El Nino phenomenon. Wala labot sini, kaya man sang napain nga pondo nga nagabalor sang 900,000 pesos para sa water pumps, inisunod sa kay SP Committee on Agriculture Chairperson Adolfo Mangaw Jr. Sa karon suno sa iya, wala pa man sa may nasubmit sa SP nga request para sa bulig nga sarang ma-release sa mga mangunguma. Sa report sa City Agriculture Office, 978 hectares ang humayan ang nahalitan kag 1,200 ka mga mangunguma. Damlag pa. Ginsiling na sa pamuno sang City Agriculture sang Kabangkalan City nga ang nahalitan o kung ang kahalitan wala nakalabot sa threshold kung saan sarang makadeklarar sa state of calamity. Sunod sa kay Mangaw, ang kahalitan sang tuman nga kainit nabatsagan man sa mga kasapatan kag iban pa nga mga tanom o galing wala man ini nadala sa report sa Agriculture Office. 18% sa total area ang ginatamnan sang palay ang report na halitan sang tuman nga kainiton kag ini sila mga rain-fed. Wala sang irrigated nga talamnan nga ginreport nga nahalitan. Other than that, wala na sang other budgets na nakita kung pwede magamit directly for assistance to farmers affected by the El Nino. Ako ng sitwasyon to mo. So as far as the plans of the City Agriculture Office, wala kami discussion officially draft kung ano mga plano. Sa number 2, yara na sa discretion sa school head o kung sa principal ang pag-strategize kung paano mapahagan-hagan ang epekto sang kainiton sang panahon sa mga estudyante bisan pa sa mga manunudlo. Suno kay Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental, hindi man pwede makapagwa sang uniform nga plano ang DepEd bangod lain-lain man ang sitwasyon sa kada eskwelahan. Ehemplo diri, mga eskwelahan sa kabukiran lain man ang sitwasyon sang yara sa syudad. Ang importante lang nga mayara sang learning continuity plan ang nga ipatuman. Gani kung mas paliputon man o kung mag-shift gikan sa face-to-face padulong sa modular o kung online distance learning para mapangapina ng ikaayong lawas, yara na sa discretion sang principal suno kay Arnaiz. Ginapaabot nila nga sa bulan sang Abril nga mas magainit pagid ang temperatura, mahimo nga may shift na gikan sa face-to-face. Sa karon may mga report nga pagtrangkaso sa mga kabataan pero hindi pa man tuman. So depende sa kondisyon nila, kasi depende kung ano ang ilang diskarte para hindi matamaan sila sa eskwelahan. So wala sang across the board na one rule para sa tanan. Lang nila mag-shorten, then let it be nga mag-shorten sila. Pero we are expecting sometimes siguro yung mga pakadto na April nga mga binulan, kaya do medyo nagkapasakap, nagitman ang hitindong. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Strong El Nino nga mabatsagan sa karon magalawig tubtub sa bulan sang Mayo. Heat index subong adlaw sa Visayas yara sa 40 degrees Celsius pasaka.
Wala pa opisyal nga nagsugod ang summer pero tuman na ang kainit nga mapatsagahan sa Pilipinas. Sa press conference kay nasang udto sang Weather Bureau nga Pag-asa, ginsiling ni Nathaniel Sarvando, ang administrator sa Pag-asa, nga strong El Nino na ang mabatsagahan sa karon kag ini ang magalawig tubtub sa bulan sang Mayo. Subong adlaw Marso 7 sa weather forecast ginabulubanta sa Pag-asa nga yara sa 32 degrees Celsius ang temperatura sa Visayas kag 40 degrees Celsius ang heat index sa Negros Occidental. Ang heat index amo ang measurements ang kainit nga mabatyagan sang tawo. Sa Iloilo, yara sa 42 degrees Celsius ang heat index kag 43 degrees Celsius naman sa Rojas City. Subong pa lang, ginasiling na sa Pag-asa nga dako ang posibilidad nga mag-develop ini sa La Nina sa bulan sang Hunyo. Kung matabo ini, mas jutay ang pag-ulan, pero ma-neutralize sini ang El Nino. May mga lugar sa gihapon nga maka-eksperyensya sang dry spell kag drought bisan bulan na sang Hunyo suno sa kay Servando. Dugang pa niya, ila nga ginalantaw nga ma-delay ang pagsulod sang rainy season o kun ang maulanon nga panahon. Bangod sa epekto sa El Nino, ang mga lugar sa Bacolod nga ginakulang nga daan sa supply sa tubig ang mas nakulangan pagid sa karon sang water supply. Gani nagsugod na ang Bureau of Fire Protection sa pagrasyon sang tubig. Tayo ay patungo sa drier and warmer months ng Marso, Abril at Mayo. No? So pinapayuhan natin ang ating mga kababayan na paghandaan, no? Mainit na panahon, no? Mainit at malinsangan na panahon na pinaigting ng El Nino. Nakikita natin na mataas ang posibilidad, more than 50% na mag-develop ang La Nina sa buwan ng Hunyo. Sa Good Vibes, Batuan Cheesecake, danggit nga polvoron kag ampalaya gamis. Pila lamang ini sa mga pagkaon nga ginhimo sang Hospitality and Tourism Management students ang LCC Bacolod nga ila ginpatilaw sa ila nga mga bisita. Aton inisaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Nakatilaw ka na bala sang batuan nga yogurt o kun batuan nga cheesecake kag bar? May batuan man nga pastillas kag batuan nga nougat. Ini ang mga produkto nga himo sang isa ka grupo sa mga Hospitality and Tourism Management students sang La Consolacion College Bacolod para sa ilang thesis. Sunod sa kay Jessa Panes, luyag nila nga i-explore kung paano himuon nga pastries ang pangpaaslom nga batuan. So, hambal namon, why not batuan? Since aslom siya, paano ta siya himuon pastries? Ang pastries is sweet. So, ang challenge na da is paano namon himuon nga mag-balance and ma-complement ang sweetness kag ang sourness sa batuan sa amon nga mga products. Makapilaman sila kabeses nga nagliwat-liwat para makuha ang dapat nga sabor sa produkto. Amo man ang team ni Donel Gomez. Hindi sila kauyon sang okra kag amargoso o kun ang palaya. Pero ginpangitaan nila sang pamaagi kung paano himuon nga makagalana ang ini nga mga utan. Gani naghimo sila sang okra kag ang palaya nga pulveron, ang palaya kag okra nga chips, okra nga ginatsara kag ang palaya gamis. Bangod nga natagaan na sang twist, nakakaon gid man sila sa sini nga mga utan. So, okra na lang. Since kami man mismo, wala kakaon okra. Wala man kami kakaon. So, we came up with different products and ended up liking it. So, subong kakaon na kami. Oo, kakaon na kami. Oo, since nga, hamba naman, namit man siya galing incorporate with other ingredients. So, that's why we chose this product. Kagang ini naman nga grupo, himo sa mga uga ang ilang mga giluto nga pagkaon. Dried fish nga hopya, dried squid rangon, danggit nga polvoron, dried squid pasta, kag dried squid pie. Siyempre, hindi kompleto kung hindi matilawan, ini mga pinasahi nga pagkaon sa mga estudyante. So ito yung frozen yogurt. Medyo nag-melt na. Paano siya na-minimize ang sourness niya? They have to balance the flavor by using different ingredients like sugar, milk, cream, to create this. Because everything in food needs to be balanced. Kasi di ba, saltiness, sourness, spiciness, tanginess, everything needs to be present when you create a dish. Para maraming nangyayari sa loob ng bibig mo. May explosion ng flavor Sunod sa kay Chef JP Pascual, luyag nila nga ang mga ingredients nga duna o kun makitaan diri sa isla sa Negros ang gamiton sa mga estudyante sa ila ipreparar nga pagkaon para sa ilang thesis.
dried fish, no, from Cadiz yan siya, no. So we have batuan. So they have to do a product na out of the batuan. Kanina yung puree na nakita mo. Out of the batuan puree na ginawa nila, dapat may 6 pa na product. So batuan is all local lang siya. Pati okra, yes. Inina ang ikalimang tuig sang LCC Bacolod sa pagpatigayon sa sining aktibidad. Kagkada tuig, may bago nga mga produkto nga gina-present ang mga estudyante kag gina-guide man sila sang ilang teachers. Doing different products. We started with iba, iba, and then the other one was pickled coconut, young coconut. Pickled young coconut. And then 2 years ago, we had piyaya infused with herbs and spices, cases like that. And then we also have seafood ice cream. May mga estudyante gikan sa nagkalalain nga mga schools nga amuman ang nagatilaw sa ilang luto kag may libre pa nga tour sa ilang Gardenville campus. Not 2, not 3, but 1! Plano Manila nga posible by next year makakam up na ang LCC sang recipe book nga nagaunod sa mga special recipe sang ilang mga estudyante. Barb, sa tanan sa ilang nanamitan ko bidyang batuan, hindi siya mo naka-aslum niya neutralize sa nila nga flavor or ka-aslum sa batuan. Masugpon po ko tanay, galing wala akong katilaw. Pero may natilawan ko ang ampalaya chips. Kadamo lang no ang pwede natin ma-discover as far as ang food nga innovation is concerned. Kagana dali available lang nga mautan sa aton. Kagamoy itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, ngayong hapon.